Isis nga naglabo patay si Mr. sa Banwa sa Murcia, Negros Occidental, ginhilway sa prisuhan matapos ang reglementary period. Suspect eksklusibo nga naghatag sa iya pahayag sa Gemini Regional TV. Yaring balita nga itong gintutukan. Bangod sa nagsupot, nakaugot, kagkakig, ginlabo tubtub mapatay ni Luz Mary de la Cruz, 58 anyos, ang bana nga si Florencio, 69 anyos gamit ang binangon, nga ginagamit sini sa pagpanguling sa barangay Santa Cruz, Murcia. Matapos ang 36 oras sa reglementary period kay inas ang aga, ginhilway na ini sa presuhan. Eksklusibo nga nagatubang sa Gemini Regional TV ang suspect antes sini magpauli. Apisar sang madugo ang hitabo sa pamilya sunod sa iya. Feeling mo, Nay? Lipay ko. Ano? Nalipay ko. Tama na sir. Tama. Takatapos naman. Magwa naman ko. Nagdesisyon ang pulo sini ka makabataan niya hindi magpasakas ang kaso batok sa ila Iloy. Kanaman sa ila, nakita ko no ang sakripisyo sa tigulang sa kamot sang abusado nga padre de pamilya. Sunod sa ila, kung wala na patay ang may posible ang isa ka bata sini nga tuyo sinihan usan sang binangon ng ila subong ginahibian. Taway na kami sir. Diyos na nang bahala sa amon sir. Diyos na nang bahala sa amon. Munang namong ginasandigan sir. Sunod sa kapulisan, wala na sila sang may mahimo pa bangod, nakasugtan sang maghimata nga hindi na magpasakas ang kaso batok sa Iloy. Sa biyak sini, nagpasaling otoridad nga tutukan ang kahimtangan sang pamilya, agud mapaiway ang dugang ginamo, ilabi na nga madamong man sang abyan kag manghimata ang napatay nga padre de pamilya. Opo, Chirino Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.